Kagnahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balenciagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na ang nakalipas sa takna 2:00 sa hapon.
hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati. Sa akon nga mga suki sa mga nakatunin na sa aton nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa aton si tagsa kamaradyo. May hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati. Sa aton si masuki, no, ara na kamo dira sa mga nakatunin na sa aton si 630 kHz. Malabutan sa aton si pagwaragwaga. Sa tanan nga mga nagalantaw naman dira karon sa Facebook Live, hello and good afternoon, no? Sa aton sini mga dear listeners at the same time, sa aton sini iyang Bombo Bubble app sa crystal clear nga live audio streaming ngayong hapon sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Sa mga malabutan sa aton si paguragwag, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang ang inyo sinima kasaysayan nga igapabati kag basahon naton diri sa aton palatuntunan. Sa gihapon ini ang inyo alagad si Miss Jazz mga kabombo, updanay kita tubtob las 3 ang takna sini nga hapon. And without much ado mga kabombo, yari ang aton sini nga pambukas nga bahanon ay hoa ang produktos ng Bombo Music Festival 2020. First runner-up sang aton sini nga Bombo Music Festival 2020, no? Kag ini ang gin-compose sang taga diri sa may syudad sang Bacolod, no? Ang aton ginapabugal nga composer nga si Sir Edgardo Miraflor Jr. taga Barangay Tangob. Sinuda nakakilala sa kay Sir Ed Miraflor Jr. man. Sa kay Sir Edgardo Miraflor Jr. sa may Barangay Tangob, Bacolod City, mayong hapon lang gidira sa inyo, no? Sa mga taga Barangay Tangob, ang inyo siniiyang ang inyo siniiyang neighbor nga si Sir Edgardo Miraflor Jr. first runner-up sang Bombo Music Festival 2020. Ang iya siningang bahanon Someday When I Am King, mga kabombo, no? Ari pagidho, paborito ginisang tanan ang nag-interpret sa ambahanon ni Sir Ed Miraflor Jr. sa Bombo Music Festival 2020. Bangod kay mga gwapohon kag gwapahon, no? Ang Someday When I Am King gin-duet ini, no? Na de Timothy Gregory Tim de la Rama kag Jasmine Aubrey Gatoslao, no? Si Mr. Longhair nga kagwapo gid kag si Princess Jasmine, no, kagwapa gid, no? Lunsay daw may mga sila may mga artista points mga kabombo, no? So ari ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki ang ambahanon Someday When I Am King during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. Yari ang Someday When I Am King. Someday When I Am King was written as kind of a dream for a simple person not really living in the privilege of royalty, but they don't treat it as a privilege, but more of as an inherent right. The song was written for a special someone, and it's more of a love letter, and asking her to be my future queen and building a kingdom we'll call home, and building a future with her, with our prince and princess. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with a prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need a red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll
no matches. I'm your blanket from the cold, and our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Philippine Standard Time, 12 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, naga-enjoy sa mag-ulang naton na batian mga kabombo. Nakitaan sa Facebook Live ang aton sini iya nga first runner-up sa Bombo Music Festival 2020 mga kabombo, no? Ang gwapuhon si Mr. Long Hair na si Tim De La Rama, kag ang gwapahon si Princess Jasmine, no? Si Jasmine Aubrey Gatoslao, mga kabombo, no? Ang ilagin amba Someday When I Am King, kataho mga kabombo, no? Nagayuhum-yuhum gid si Carl Arfed Sola Hamadre, no? Ara sa aton si Facebook Live, ang aton sa iyang Facebook Live, may mga mensahe. Si Ma'am Perlitz Legaspi, may hapon sa imo. Mga mensahe diri sa aton sa Facebook Live. Good afternoon, Leo Baygar, may hapon sa inyo, no? Kag subuman sa aton sa nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ara si Ma'am Susan Salas, Ivan Cerveza, Abigail Marinas, subuman si Isabel Cantila, Jovi Sargent, dira sa may New Zealand, kag Joey Perales. Good afternoon lagid sa inyo. Sa mga nagalantaw na dira karon sa aton sini nga Facebook Live, kag subuman sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. By the way, sa sini nga hapon mayara makita of course mga kabombo, no, nga true to life story sa sini nga hapon. That is why ginaagda ko gid kamo nga magpadala sa inyo sini iya nga mga kasaysayan. But before that, ari anay ho ang aton sini nga true to life story sa aton sini kahapon lamang today in history, no? Sa kay Bombo Anthony, may ara kita dira sa aton sini nga kahapon lamang today in history. Kag sa sini nga hapon ini ang matudtuod gidya nga kasaysayan man, no? Sa
sa aton sining kalibutan. Ang matudtod nga kahapon lamang natabo ini sa tong Abril 12, no? Sa tong tuig 2011 sa kaangay nga petsa subong nga adlaw Abril 12 sa tong tuig 2011 mga kabombo, mga 11 pa malang katuig nga nakaligad sang ginhiwat ang pinakauna nga paghiwat man sa nangintuigan na nga selebrasyon nga ginhingadlan International Day of Human Space Flight. Dumduman ninyo si Yuri Gagarin, ang cosmonaut, no? When we say cosmonaut, amo na siya ang counterpart sang astronaut sang mga taga-Estados Unidos. Taga-Russia ini, no? Subong ara sa spotlight ang pungsod Russia. Pero when it comes to space flight, ang puntos ara gid man sa pungsod Russia, no? Kay sa sining nga adlaw ginadumdum ang pinakatawo o kung ang pinakauna nga tawo mga kabombo, no, nga naka-labot sa space, no? That is why ara dira sa aton sining Facebook Live, no, ang pila ka mga pictures naton, ang pila ka mga graphics, no? For today is the International Day of Human Space Flight, mga kabombo, no? That was April 12 of 2011 sang ginhiwat sa pinakaunang kagaynan ang tuigan nga selebrasyon nga giningadlan International Day of Human Space Flight. Ang ini nga pangkalibutanon mga kabombo, no, nga International Day of Human Space Flight ginahiwat kada tuig sa sulod na karon sang 11 ka tuig sadtong 2011, no. Sang una ini nga ginhiwat bilang pagdumdum sadtong ika-50, no, sang 2011 mga kabombo sa first nga ginhiwat ang ini nga pangkalibutanon nga giwatan ang human space flight o kun pangkalibutanon nga International Day, no, International Day of Human Space Flight. That was 2011 ang first nga paghiwat. Kay sa 2011 mga kabombo gindumdum ang ika-50, no, ang golden anniversary sa pinakauna nga tawo o kung first ever human space flight nga nakakadto abi dito sa kawaan mga kabombo. Ining cosmonaut sa nasiling ko na ang cosmonaut nga si Yuri Gagarin, no? Si Yuri Gagarin mga kabombo. April 2011 was the year recognizing the 50th anniversary of the first ever human space flight. Di kung dumdumo naton, if that was April of 1961, no, nga April 12 of 1961, nga panglugayawon si Yuri Gagarin sa pungsod Russia sa espasyo, mga kabombo. Di subong 2022 na, Botsilingon, we are now celebrating the 61st anniversary of the first ever human space flight, mga kabombo, no? Sang 2011, ang United Nations General Assembly o kuno UNGA nagdeklarar gid ini mga kabombo, no? Sila gini ang nagdeclare sang April 12 as the International Day of Human Space Flight, no? Recognizing the 50th anniversary of the first ever human space flight, mga kabombo, no? Kung maghambal kita gani kung aton kilalahon ining si Yuri Gagarin, mga kabombo, no? Sino si Yuri Gagarin? Ang iya sini nga matudtod nga ngalan, mga kabombo, amo si Yuri Alexeyevich Gagarin, no? Ining si Yuri Alexeyevich Gagarin, mga kabombo, ang natawo sa tong March 9 of 1934. Kang nagtaliwan ini siya sa March 27 of 1968, no? Ini siya isa ka Soviet pilot and cosmonaut and became the first human to journey into outer space, no? Nag-travel ini siya, nagkadto ini siya sa espasyo kung sa kawaan. Ang pinakauna nga nagkadto sa kawaan, mga kabombo, space flight, amo ining si Yuri Gagarin, ginusan niya ang capsule. Ang ini nga capsule, mga kabombo, no? Amo ini ang Vostok, no? Vostok 1 capsule. Kag si Gagarin nagkompleto. Anong ginhimo ito sa espasyo? Nagkompleto siya sa pag-orbit
sang Earth o kung ang aton sini nga planet Earth sang April 12 of 1961. Kag bangod sa iya sini na-achieve nga major milestone sa space race sadto sa tunga sa Estados Unidos kag sang pungsod Russia, pinaagi sa ila sini iya nga pagpaindis-indis kay ti grabe ni ang Russia kag US when we say mga space flights, no, ang space race na ang gitawag sadto. Si Yuri Gagarin amo ang naging international celebrity, no, sa amo to nga panahon labi na gid sang 1961 mga kabombo. And Yuri Gagarin was awarded many medals and titles, kalikip na ang hero of the Soviet Union, no. Ang iya sini iyang ang ila sini nga pungsod ang ginahatag ni amo ini ang pinaka-highest honor nga ginahatag sang pungsod Russia sa ila sini iya nga mga pumuluyo nga nakahimo sang dako nga kontribusyon sa bisan ano lang nga patag mga kabombo. Dugang pagid sa pagkilala naton sa kay Yuri Gagarin, sa nasiling na naton ahay na natawo malang ining si Yuri Gagarin sa isa ka minuro, no, sa isa ka village sa Kloshino, kag sang ini siya mga kabombo ang yara sa pag-idaron sa pagka-teenager, no? Nangin foundry man ini siya sa isa ka steel plant sa Lyubich Sea. Silingon, humble beginning ang ginhalinan sa sining first ever man nga nagpatigan sang space flight mga kabombo, no? Kag sang ulihiti nag-entra ini siya sa Soviet Air Forces, no? Bilang isa na kapiloto kay kung sa ano pa sa aton si mga kabataan diri nga may handom nagpanikasog man no? That is why naging pilot siya sa ulihi kag nag-entra siya sa Soviet Air Forces kag didto siya naka-station that time sa may Lustari Air Base, no, malapit sa Norwegian border. Ti daw ano tani subong, no, daw may ara kita sang ihibalo sini bangod sang natabo abi sa uko nagakatabo karon sang paglusob sang Russia didto sa may Ukraine mga kabombo, no. Ining si Yuri Gagarin ang antes man siya ginapili para sa Soviet space program, no, nga may ara sang iban pagid nga mga cosmonauts nga nag-entra diri kay ti may space race sadto mo paindis-indis sa Estados Unidos ag sang pungsod Russia sa pag-conquer, no, sang kawaan labi na gid sa ato naman niya sa bahay naman niya sang bulan, no, ti para naman niya ang point ara naman niya sa Estados Unidos, no. So nag-training ini siya, naging deputy training director ini siya sa Cosmonaut Training Center kag sa ulihi ginhingadlan ini nga training center sunod sa iya sining ngalan, no, ang Yuri Gagarin Training Center mga kabombo. Kag naging deputy man ini siya sa Soviet of the Union sa 1962 after sa pag-travel niya for the very first time ang tao na nag-travel sa space, tub-tub nga naging Soviet of nationalities siya respectively sa lower and upper chambers sa Supreme Soviet mga kabombo, no. Grabe ining Vostok 1 nga amo ang module nga ginsakyan ni Yuri Gagarin, no, part of the history ining Vostok 1 mga kabombo, no. So sa subong nga adlaw ang iniiyang nga date, no, tuman gid ka ka importante, no, sa maragtas sang paghimo kag pagsanyog sa bahin sang space flight mga kabombo kay ti amo ining adlaw, no, kung sa diin for the very first time gin dumdum ang pagkadto sang tawo, no, sa espasyo. Kung pamangkuton kamo mga kabombo sa aton sining mga bag-ong henerasyon, sino ang pinakauna nga tawo nga nagpanglugayawon sa espasyo? At least subong nakaibalo na kamo. Ang ngalan niya sini amo si Yuri Gagarin, isa ka cosmonaut o kon isa ka piloto gikan sa Russia mga kabombo, no. Kay subong adlaw ginadumdum ang 61st anniversary sang pag-conquer, no, sang tawo sa espasyo pinaagi sa space flight mga kabombo. Wala labot iya sang conquering the moon, no. That was 1969. Iniya
1961 pa lang. That is why diri nagsugod ang space race, no? Paindis-indis sa patag sang pag-conquer sang space kasi sa ibang pagin nga mga planets sa mga program nila sang Estados Unidos kag Russia. Pero una gidya ang Russia ya pinaagi sa kay Yuri Gagarin mga kabombo. So sang amo to nga panahon nangin artista ining si Yuri Gagarin. Ang iya siningagin crew, no, ang iya siningagin gamit sa pagpanglugayawon sa kawaan ining Vostok 1 mission sa 1961 amo ining pagkumpleto niya, no, sa pag-orbit, pagtiyog-tiyog sa aton siniiya nga kalibutan, no. Over 108 minutes, no, pinaagi sa Vostok 3KA spacecraft nga ginlunsar sa tong Vostok K rocket sa may Baikonur Cosmodrome sa may Kazakhstan sadto USSR pa ini mga kabombo, no. Sa Soviet Union sa tong April 12 ang nag-commemorate man sila mga kabombo sang Cosmonautics Day. So subong nga adlaw damo gid ang sa sininga semana damo ang ginadumdum nga mga parte bala sa ikhawaan, may mga anniversaries sa subong nga petsa April 12 gina-commemorate, no, kag ginatawag maini sadto sa Russia bilang Cosmonautics Day humalin sa tong 1963. Kag ginaobserbar ini sa Russia tubtub karon ti subong galing kay ti sako sila sa pagpangatake sang Ukraine mga kabombo, no. Ang former Soviet states nga may ginahiwat man sadto nga gabi ni Yuri, no, Yuri's Night, kag ini gintawag bilang World Space Party. Isa ka international observance initiated in the United States in 2001 on the 40th anniversary of Gagarin's flight, no? So sa ulihi nangin abyan man nangin mag-abyan arab lang ginatawag bala nga pa indis bala nga ti sports lang ang tanan, no? Ang sport lang ang tanan, no? Ang Amerikano kag ang Russia mga kabombo when it comes to conquering the space, no, that was 40th anniversary of Gagarin's Night sang 2001 mismo dito ginhiwat sa Estados Unidos. Kaya ginakilala man ng Estados Unidos mo, ginakilala man nilang ila sa counterpart nga una gid man niya, no, ang Russia sa pag-conquer sa kawaan pinaagi sa kay Yuri Gagarin. 1961 ang pag-conquer sang tawo sa Amerikano sa bulan, that was 1969 na iya, no, mga more or less 8 years pa after naging conquer sa mga Russian ang aton sini nga kahawaan. Gina-commemorate man sa subong nga adlaw April 12 mga kabombo ang pinakauna nga space shuttle launching, no, ang STS-1 sang Columbia, that was April 12 of 1981. Exactly mga 20 years after the first human space flight. Lain naman niya nga feat mga kabombo, no, ang pag-launch sang STS-1 sang Columbia sa tong April 12 of 1981. Si Sir Eleuterio Malacad, ara naman nagalantaw pinaagi sa aton sininga Facebook live mga kabombo, no? Si Jasmine Balboa Cabiloque. Good afternoon, Miss Jazz, watching here from Barangay Napoles, Bago City. Sa mga taga-syudad sang Bago dira, good afternoon gid sa inyo, no? Sa pagpanguna ni Jasmine Balboa Cabiloque. Mayang hapon lagi sa imo, Jasmine. Si Princess Jasmine, no? Kan-namesake niya si Jasmine Gatuslao na nag-ambasang Someday When I Am King together with Tim Dilarama, no? Si Sir Leo Baygar
Ara naman Mes Jazz, ari kami no sa Cebu Maulanon. Palihog lang greet sa akon siningan nanay Patricia Baygar, sa tatay ko si Armando Baygar Jr., Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental, no? Sa mag-asawa diraan, no? Sa kay Sir Armando Baygar Jr. kag Subuman Patricia Baygar dira sa may Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Maayong hapon lang dira sa inyo. Kag Subuman si Ma'am Ana Sinoro. Si Ma'am Ana Sinoro per niya may ara na siya sang emoji bala or the graphics bala nga naga langoy. Ti subong timing gina kay nga ginabaha kita mga kabombo, no? O sa kay Ma'am Ana Sinoro, and she is also listening. No, pamati lang kami diri sa radyo sa Sinoro Pilar family. Always gid nga monitor Miss Jazz, no? Sige. Sa kay Romar Oreta de Jesus. Uy, pariente ko. Romar Oreta de Jesus, mamariente na lang kuya. Kay de Jesus man mo. Watching from South Cotabato, ma'am. Hello sa imo. Romar Oreta de Jesus, no? Nagalantaw dira siya sa may South Cotabato, no? Baho, grabe, no? As far as South Cotabato, ang aton siniiyang nga mga nagapamati diri. Si Carl Kenneth Hamandre or Rosalinda Garde. May hapon si imo Rosalinda Garde, ari lang kami mas just nga pamati diri sa may Barangay Mansilingan. Kamusta da ang Barangay Mansilingan? Gabaha kamo dira, no? Ang tubig nagadanaw man. Dira sa amon sa may Barangay Granada nataasan kami, although may ara man, no? Nga nagasupot gid ang tubig, no? Sige. Careful lang kita mga kabombo, no? Suno pa kay Carl Kenneth Cañete naman mas just kabay patani nga lawagon nyo ang mga talent credits sa Genesis sa Webes Santo. Ara gid na bisan sa drama naton ara gid na. Carl Kenneth Cañete, good afternoon sa imo. Subong man sa kay Sheila Diego Cabalfin. May hapon lang dira, no? Kamusta lang kuno hambal ni Nanay Linda Cayetano. No, ay okay. Makadto lang siya kuno pag may time siya. Nanay Linda, stay put. Okay? Hindi anay maghagay ka tadal-tadal kay budlay. Wala labot nga pandemic pa, no? Ang mga senior citizens kinahanglan stay put sa sulod sang balay, no? Nagaano pa nga daan subong, bagyo, gabinagyo. Ang mga senior citizen dapat stay put sa sulod sang balay. Suno pa kay Sheila Diego Cabalfin, si Nanay Linda Cayetano kag ang Cayetano family dira sa may Talisay, Negros Occidental. May hapon lang dira sa inyo, no? Sa tanan nga mga padala diri sa ila siniiyang nga mga mensahe, mga kabombo. Shout out kay Nevi, no? Ining si Nevi Amor Morenes. Ma'am, keep safe po. Halin sa kay Romar Oreta de Jesus, Nelvi Amor Morenas. Okay? Good afternoon lang sa inyo dira. Edna Domio Takapan Orbis Tondo. Good afternoon. Labi na dira sa may syudad sang Himamaylan, sa may Takapan family, no? Labi na sa kay Edna Domio Takapan Orbis Tondo. Sige, sa mga nagapareser diri hua, sa ila siniiya nga mga mensahe diri sa larger side of the program sa DYWB, Bombo Radyo Bacolod, Ma'am Rizalde Alunan, may hapon Miss Jazz. Ga-monitor kami diri ang akon apo na tulugan sang pamati sa matahumo nga programa kahapon lamang. Ti amakon mo na, no? Nagakatulugan. Ti, kung ang apo mo gamay pa, kinanglan niya gin magtulog for her, no? Si Pearl, no? Or ang babae o lalaki imo si apo nga magdako siya. Sige. Salamat gid sa inyo sini nga mga mensahe mga kabombo. Kay Anesita Gamboa, ari kami mas dyan sa may Central Hawaiian, no? Nagapamati ka nagalantaw sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Salamat gid. By the way, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Magabuya ako anay sa pila ka mga pahanumdom. Pagbalik ko, amo na ang aton siniiya nga pagbasa sa inyo sinigi padala diri
nga mga kasaysayan. By the way, ginaagda ko gid kamo mga kabombo, no, sa padalaman sa inyo si mga kasaysayan, no, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Kag pwede man ipadala pinaagi sa koreo, no, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madilagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang program right after this. Bombo Radio Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Philippine Standard Time, 41 minutos na ang nakalipas sa tak na ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Martes, no? It's Holy Wednesday sa aton siniya makauturan nga mga Katoliko. Balaan nga adlaw sang Martes, no, sa sining balaan nga semana ang Semana Santa mga kabombo, no. Sa aton sining mga dear listeners, by the way, amon kamo nga ginadumdum, no, nga ang Bombo Radio Philippines sa gihapon nagaupod sa bugos nga Kristiyanong katawhan, no, sa aton si pagpamalandong ginadumdum naton, no. This is the perfect time for us to commemorate ang aton sinibalang pagmuni-muni, no, samtang kung kaisa sa tuma naton nga kasakuon hindi kita makaano mo no himo sang kaangay sining ginahiwat ng tradisyon na sa tagsaka Holy Week mga kabombo. Ang kasakit, kamatayon kag ang pagkayab sa langit ni Ginoong Jesus no aton sining Lord and Savior Jesus Christ kada Holy Week mga kabombo. That is why ginaagda kamo namon diri sa gihapon sa Bombo Radio kay sa tagsa ka tuig bisan nga sa subong ti ginhalug-halugan na pwede na nga makaano kamo makakadto kamo sa inyo sining mga kasimbahanan kun diin kamo nga parokya pwede kamo nga kasimba kay daw nagdamo-damo na ang allowed no nga makasulod sa simbahan pero sa gihapon may hara kita makauturan nga ara lamang sa sulod sang balay. Kag amo ining rason ko nga ang Bombo Radio Philippines ang maghatag sa inyo gihapon. Kag ginpanami pagid ang kinaanda naton nga pagpamati no sa mga drama naton mga kabombo no subong ya ginpanami pagid. Kay wala labot nga mabatian naton, makit-an pa naton no. May audio na, may video pa mga kabombo sa aton sing mga Holy Week drama specials. Labi na gid ang Genesis mga kabombo. This coming Holy Thursday, ang Monday Thursday sa April 14 mga kabombo no, ang balaan nga adlaw sang Huwebes, igapabati ang aton sining drama special nga Genesis. May ara pa siya sang video, makita ninyo sa Facebook Live, subuman sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod because we are now fully digitalized, no? Ang Mesiya pagid, the Messiah, no nga istorya mismo sa aton sining Ginoong Jesus, ang aton sining Lord and Savior Jesus Christ. Liwat naman ninyo mabatian sa Biyernes Santo,
mga kabombo, no, sa April 15. So wala labot sina, by the way, no, may ara kita sang Bombo Virtual Stations of the Cross, no, kag ini ang paggalagipan sa pag-feature sa mga lugar sa aton pungsod sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Pwede ka mo kalantaw, mga kabombo, amat-amat ni gani subong nga aton sini iya nga makitaan kag mabatian diri sa aton sini nga DYWB Bombo Radyo Bacolod, mga kabombo, no. Ang ini nga mga churches ukon ang ini nga mga lugar, no, Luzon, Visayas, Mindanao kag NCR. Magasugod ini sa Monday, Thursday, sa Webes, April 14, tubtob sa Good Friday, sa Biyernes nga adlaw, mga kabombo, no. Igadulong namon sa inyo ang virtual nga Stations of the Cross kag ang virtual man nga Visita Iglesia. Kung sa diin pagadalon kamo namon sa pitutanan ka mga simbahan, may i-feature nga mga kasimbahanan with nami-nami nga mga history backgrounds, mga kabombo, no. May mga videos, no. So virtually ini igaserbi sa inyo sa Bombo Radio Philippines ang Visita Iglesia, no. Pagadalon namon kamo sa tanan nga 7 ka mga kasimbahanan nga daw kaangay yarala lang kamo sa amo nga mga 7 churches kag amon man igapabati sa inyo ang virtual Visita Iglesia, no, ipabati kay ipakita sa inyo sa Huwebes Santo kay replay ini sa Biyernes Santo, mga kabombo, no. Wala labot sina para pagkikita nga maginapabati, no, being a part of our sa aton sini pagpamalandong, ay mga inspirational songs, no, nga pwede naton mabatian, Bible verses kabahin sa aton si pagpamalandong. Syempre, this coming Friday, igadulong namon sa inyo ang 7 palabras, no? The 7 last words of Jesus Christ, no? Sa Biyernes Santo o kung sa Good Friday, no? May ara kita nga igapabati sa inyo, tie up kita sa Bacolod San Sebastian Cathedral, mga kabombo. Kag hindi man madula ang Lenten kag Easter messages. In fact, nasugura na ninyo pamati diri sa aton siniya from time to time. Diri sa aton sini mga programa sa Bombo Radio Bacolod, no, ang aton siniya nga mga religious leaders kag nagapabati sa ila siniya nga mga mensahe, no, to remind us nga kinahanglan ti umalagi lamang kita diri sa kalibutan, kinahanglan yang aton sini i-prioritize aton sini nga spiritual life, mga kabombo, no. Kon Easter Sunday or Holy Week gani madumduman naton nga ti naghalin kita sa yabok kag magabalik man kita sa yabok. Wala sa may bagabato diri sa kalibutan, mga kabombo, no. Aton gid ina dumdumon. Amo man ining panahon nga pwede kita iya makaluhod sa Ginoo nga Diyos ko, patawara ako, no. Please forgive me of my sins. Kaysa kasakuon mo kung kaisa hindi ka na makadumdum, no. Lord, please forgive me. Always remember that our God is a forgiving God, no. Palangga niya kita, palangga niya ako, palangga niya ikaw, palangga niya kita. Kita nga tanan-tanan. That is why He even sent His one and only Son, Jesus Christ, no? For those nga magatuo, kung sino magatuo, hindi mawalay, kundi hatagan sang eternal life, no? Wala katapusan nga himaya nga klase sang pagpangabuhi upod sa iya sa langit, mga kabombo, no? John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life, no? Amo nang aton siniya nga igapalapnag, no? Diri sa aton siniya nga mga ang aton siniya nga pagpangabuhi. Let us share the good news, no? Aton nga igapalapnag kon anong maayong balita, no? Mga good news, mga kabombo. Agod nga ti hindi lamang kita makahatag sang inspirasyon sa aton siniya nga mga isig kapareho, kundi at least mga instrumento kita, no, sang Dios, no, being used by God, no, to share and to proliferate His promises para sa aton tanan-tanan, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniya nga mga suki. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na kita mga kabombo sa aton siniya nga pinaka-menu. Ang main menu sang aton si palatuntunan kahapon lamang. Ang aton siniya nga
mga sulat. Sa sini nga hapon, ang aton sini nga letter sender, nagapakilala gid lamang sa kay Norma. Si Norma, 50 years old, sang Negros Occidental, no? Ang kasaysay ni Norma iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Norma. Nagapanuigon ako karon sang 50 anyos. Yari ako Miss Jazz nagapuyo sa pamilya sang akon sininga bana. Tawagon ta lamang akon sinibana Miss Jazz nga si Boyet. Ining si Boyet Miss Jazz, ang iya sini nga pamilya, tuman gid iniya Miss Jazz ka close sa isa kay isa. Kag ining si Boyet, makabig man Miss Jazz bala nga daw ka-dependent sa iya sini nga pamilya. Amo man ang rason ko nga ang mayara kami sang amon sini iya nga balay, bangod gin patindugan siya sa iya sini nga pamilya. Kun nga ang akon si duha ka mga kabataan, nagapadayon sa ila sa pag-eskwela, bangod kay ginasagod sang akon sini iya nga mga in-laws, Miss Jazz. So, amo ning problema ko karon sa malipot nga pulong, Miss Jazz. Bangod kay damo kami sang dapat nga pasalamatan sa pamilya sang akon sini nga bana nga si Boyet. May ara ako, Miss Jazz, nga best friend. Halin sang una gid. Halin pa sang kindergarten kami. Best friend ko na ni, kag classmates ko na siya, Miss Jazz. Kay balaan mo, hindi ako ya taga diri sa Puloy-an o kung sa lugar sa akong si Bana, Miss Jazz, o kung ang akong si Bana nga si Boyet. Hindi ako ya taga diri. Bali, ang akong si pamilya, Miss Jazz, dito iya sa Isaman, kasyudad, sa may Northern Negros. Buot silingon, Miss Jazz, ang Bana ko, ari lang diri sa Southern Negros, ang iya sini iya nga pamilya. Ako naman iya, Miss Jazz, taga Northern Negros, no? Pero hindi ko lang pag-ihambal kay basi balakon na may mahambal naman ang pamilya ni sa akon siniiya nga bana nung akon si ma-in-laws. Gusto ko lang Miss Jazz nga ipautwas ang akon sini karon nga gina eksperyensya. Sa nasiling ko na Miss Jazz ining akon si best friend kag classmate ko gid nga babayi. Ining akon si classmate nga babayi halin sa gagmay pa kami taga dira gid sa Northern Negros. Sa kagamay, no, sang kalibutan. Indeed, tuman gidya ka gamay sang kalibutan, Miss Jazz, nga ang akon pa nga best friend, amo ang nangin nobya sang utod sang akon bana nga si Boyet. Buot silingon, nobya niya for how many years. O galing, Miss Jazz, ang problema kay nagkalabuan sila sang akon si best friend. Before, sa naibaluan nila nga ti upod ko, kag nagdako gid kami, nangayo gid niya sang bulig sa ako ng akong sining a brother-in-law, no? Ag sang una daw hindi pa niya gani boto sa ako ng akong si brother-in-law, pero sa nagkilalahay sila sang akong sining best friend, kag tupad balay ko gid, kag upod ko gid ja, nagdako sa isa ka lugar dira sa Northern Negros, Miss Jazz. Sang uliyan naman lang nahibaluan nga abo to kagamay lang gid sa kalibutan, best friend ko pa ay sininga nangin nobya. Sang ulihi sang time nga nagka-problema sila, nangayo pa na bulig ang akong singa brother-in-law. Kay sa prangka nga sugilanon ang brother-in-law ko ni, no, amo gid yang may sala. Kung ako ang palantawon, siya yang may sala sa ila sila iya nga relasyon kung nga ang nagkalabuan sila nga duwa. Pero Miss Jazz, ang uli ang masakit amo ni. Sang wala na ginaplan siya ang ila siniiya nga relasyon nga duwa sang akong si brother-in-law,
agsang akon man siniiya nga best friend, Miss Jazz, ahay, do hasta ako, Miss Jazz, bala, natuon sa tunga-tunga. Do hasta ako ya gin kontra sa akon sini nga brother-in-law. Kung nga ako no nga nagapalabot ako sa mga bulubalita, parte sa iya, siling ko nung kagig ko ya gani, Miss Jazz, nagpa lusot-lusot sa mga mga halambalanon. Kahit isa ngalan nga respeto ko ya ang bana ko. Ang iya sini nga magulang. Ginarespeto ko ang bana ko kang ila man pamilya. At kaangay naman abi nga pamilya ko naman kag dako ang pagpasalamat namon, Miss Jazz. Kahit sila nagbulig sa amon, pati ang amon diri balay, sa likod sila man na nagpatindog, na binigyan sa akon siniya nga mga father-in-law kag mother-in-law, Miss Jazz. Ining Sibuyet, tiya sa subong wala pa ni siya pamilya, manghud di siya sang ukon ang akon siniya nga bana nga Sibuyet, no? Ang iya siniya manghud nga lalaki, no, sa subong wala pa niya, Miss Jazz, may pamilya, hindi pa siya pamilyado. So siya ni ang nabilin sa balay sa akon si ma-in-laws, bali ari ginisayaya sa nagsugod kami dire. Do hindi pa ni siya una-una na namian sa akon, hindi siya boto, pero sa rebaluan niya natukiban niya ngang iya sini nga nobya, best friend ko nga taga Northern Negros. Ginmayu-mayuhan niya nako. Pero ugaling mas just ang ulihi sa nagkalabuan sila sa iya sini nga nobya nga best friend ko. Ahay, hasta ako subong Miss Jazz daw nagaka-crossfire ako. Ara ako natuon sa duwa ka daw nag-uumpugang bato. Kaysa subong ang ila sini nga pag bulagay bilang magnobyo kag magnobya, dako gid ang problema. Kaya nagapersonalay na sila, Miss Jazz. Di kung kaisa, kung dihado ining akon sini nga brother-in-law sa mga mabatian, bala kay ti naging controversial sila nga duwa mo. Kay ang bahin naman sa brother-in-law ko, Miss Jazz, ginaduso niya gid niya nga ang may sala ang akon siya best friend nga iya nobya. Pero ang ako naman nga nobya, Miss Jazz, nga kung sa din amo gid yang ginapatihan ko kay kakilala ko niya sang babayi nga ni Miss Jazz mo. Nagahilibio niya sa akon kun hindi la ako abi nangin tapik sa ila si pamilya. Mabulig ko niya sa akon sini nga girlfriend niya nga amo ni kay nibaluan ko ya nga wala sala ang akon sini iya nga best friend, akon sini nga neighbor. Ang may sala diriya ang akon sini nga brother-in-law. O galing kay ti syempre, Miss Jazz, iaara ako sa tunga-tunga, hindi man ko gusto. Ti amo na ang ginhambal sa akon si Bana nga si Boyet, naghambal siya sa akon, hindi ka na gidala mag-entra. Di wala naging kuya gani, Miss Jazz, mag-entra kung mag-istorya ng akon sini iya nga best friend, mamangkot na siya. Ay, wala na lang kuya nagadabok-dabok pa, kaya hindi ko gusto nga, basi may baluan naman sa akon si brother-in-law, nga amo ni ang ginhambal ko, kaghambal mo sa best friend ko, nga ginkuha ko niya sa akon, gin reliable source. Di syempre, itudlo naman nila na sa akon, Miss Jazz. So, wala nagig ko gahipo-sipo sa nagig ko. Pero apisal si ni Miss Jazz, do ako paya ang malain. Ang akon si brother-in-law, may mabatian ako nga mga hindi amo nga mga istorya. Di kung kaisa naghibi ko na sa bana ko. Ang bana ko naman, natuon man sa tunga-tunga. Ito syempre manghod niya, kag ako naman ang asawa niya. Pero kapkilala gid siyang bana ko sa akon. Nga wala ko yan nagaulo intra-intra, wala ko yan naga-sut-sut da kung ano da ang nagakatabo sa ila. Inambalan ko gani ang akon si brother-in-law, kung hindi ka na magid sa iya, sa prangkang sugilanon, Miss Jazz, sa tansya ko ya, ang may sala diri ang brother-in-law ko. Kahalin sa una ya, noted na siya nga chick boy. Hindi ko lang gani paghihambal niya siningangalan, noted din na siya nga chick boy, kag ako nagapati sa akon si friend, kaya siniiyasad to nga girlfriend, masubong ti nagailinaway sila personalay na lang gid siya. Kabalugig ko ya nga may ara ini siya lain nga nobya. Amo na nga arangkada man ang akon siniiya nga best friend. Miss Jazz, ugaling ginhambalan ko ni gani akon siniya nga brother-in-law, to kung gusto mo nga maglinong, pabayin na lang da. Move on ka mo nga duha. Hindi na ka mo mag-ilinaway pa. Siguro kung nag-ilinaway ka mo, kay basi bala nagalangot ang buot nyo, kay basi palang ga nyo pang isa kay isa, gaan nyo tsansa. Kamuya mag-istoryahanay.
hindi ka mo ya magdamay o kung maglamita sa iban nga tao kay nagagarot pagid ang inyo siniiya nga problema. Amo na Miss Jazz sa ginahambal ko sa akong brother-in-law, kag amo man ang ginahambal ko sa akong sini nga best friend nga babayi, Miss Jazz, nga amo iya sini nga nobya sang brother-in-law ko. Bisan gani ang bana kung kaisa, nagalain man ang buot ko kay siling nga basig ga ulo entra kada. Siling ko wala nagi ko ga entra. Kung connection ang paghambalan, syempre best friend ko na. Pero wala gi ko ga sut-sut da kaga nagasut-sut da sang sa ila sini nga sitwasyon subong ya. Amo na gani Miss Jazz ang hambal ko nga kung hindi naman gid siya sa akon sini nga best friend, move on sila ya hindi na sila magwigit-wigit sa mga problema kay subong bala Miss Jazz naging controversial sila nga duwa. Dako naging subong ang kalayo nga nadulot sa ila siniiya nga lainay sang buot ang ila sini nga conflict nga kuntani balati move on na siya kay may ara naman siya kung siya best friend ni Miss Jazz sa prangka nga sugilanon wala niya. Gahibi pa ni gani sa akon as sa subong para lang gid mag-pour out. Kaya in fairness, palangga niya ang akon siya brother-in-law. O galing kay ti amuna niyang natabo para sa iya ti move on na lang siya. Hindi na siya sa akon sin iya nga brother-in-law kay with all the below the belt bala nga mga nga gina-issues ang akon sin iya nga brother-in-law sa iya. Pati ang pamilya nagalalain man. Pati ang pamilya sa akon sin iya nga abyan ahay affected man. Miss Jazz, nagpautwas lang ako bangod kay hindi ko na namian sa ginahimo sa akong si brother-in-law na do ara ako ya sa tunga sa santikanay nga bato nga nagahipos na nanggid ko gani. Palihog Miss Jazz sa tagi ako sang laygay ang tagpadala aton siniiya nga letter sender si Norma. Norma is 50 years old sang Negros Occidental. En punto las 3 mga kabombo, ang akon siniiya nga gamay nga advice sa kay Norma, no? Tsakto gid ang hambal ka bana mo, no? Although nga ti close ka muna. I mean, ang imo sini connection sa duwa very close, no? Ang isa ang nobya or ang ex-girlfriend sa imo sini nga brother-in-law. Syempre, upod mo gid, tubo ka mo, kag best friend mo gid halin sang kindergarten ka mo. Oporay ka mga duwa nga nagdalalag ko kag knowing her bala ngati wala siya sang sala pagkatapos ini brother-in-law mo no utod mangod sa imo sini bana nga si Boyet ti amo na subong ang imo sini problema kay ti natuon ikaw sa tunga-tunga nasuno pag sa imo wala ka naman ya gani may ginahambal suno sa bana mo o hindi ka na da mag-entra. I agree with you, no? I agree with your husband nga hindi ka da mag-entra. Pero galing kay ti hindi mo na mapagar bala. Kung amo na iyang batasan sa imo sa brother-in-law, daw arab lang bisan wala ka sa maginahimo, ginapakamalain kaniya. Una best hindi siya boto nga daan sa imo, no? Nagka-amor lang siya sa imo temporaryo sang nasapuan niya ang iya sinigali nga nobya. Ang imo sini iyang neighbor kaga best friend man no dito sa inyo siniiya nga lugar. Ang imo dira himuon no istoryaha ang imo sini nga brother-in-law sa liwat although ginhambalan mo na siya nga gintagaan mo siya advice this time istoryaha siya nga palihog no hindi mo kuya pag diri pag iganuyon diri ang imo sini nga problema ikaw niya nga nagadabok pagid sang kalayo sa imo sini nga problema kay nga nagawigit ka sa mga ulo istorya. Prangkahon mo na lang gid ang imo si brother-in-law mangakig man siya sa imo kun hindi basta importante ya. Ara bala makamarasmas man siya sa iya sini ginahimo kay ti ara sa iya mo lalaki pa siya man as that pero nagawigit-wigit istorya pero ang imo si gani nga best friend wala na gani nagagalalain gani pati ang iya sini nga pamilya no apektado na gid ang tanan bilang no kabahin sa imo sini iya nga extended family, no? Seryosohon mo gid sa pag-approach ng imo sa brother-in-law. Pabayin na lang da ang imo sini nga nobya. Kung hindi ka na sa iya, pabayin lang da. Move on na kamo. Arab lang wala na bala hindi na magwigit-wigit istorya. Kay basi bala Miss Jazz kung kaisa gahambal ko na gani sa iya nga hambal din ni Norma. Naghambal si Norma nga basi bala palangga niya pa niyang akon siya best friend.
Ti ugaling kay ti wala na, guba na. Suno pa sa imo sini nga best friend Norma, hindi na siya ya. Kaya nasakita na siya, although nga palangga niya ang iya sini iya nga nobyo, ang imo si brother-in-law. So amo na, istoryahon mo with your husband Boyet, with the help of your husband Boyet. I'm sure nga ti garespeto na siya sa magulang niya. Istoryahon niyo siya nga hindi ikaw paganuyon sa sina nga sitwasyon. Kag advice kay sa manghod sa imo bana nga si Boyet, advice lang gid sa iya nga hipos na siya. Move on na lang. Hindi na magwigit-wigit istorya kay magalala pagid ang sitwasyon. Amo na ko nga ang naging controversial, no? Ang balon mo naman ang imo si best friend ni Norma nga go away, no? Hindi hindi ka magpaapekto sa mga istorya arab lang let it pass, no? Nga hindi na lang gid siya sapak, no? Para nga pila ka adlaw madula na malang na, no? Although nga in fairness sa imo sini nga best friend Norma, ya ti kaluluoy ni siya kag ka-unfair sa ginhimo sa iya sini nga ex-boyfriend nga imo sini nga brother-in-law, no? Kagarot gid man tuod pero mas manami diri nga kabay pa pila ka adlaw, no? Pangayo ay sila sang patawad. Amo ni para sa ako niya ang pinakatambal sa ila sini iya nga problema, sa ila sini ginabat o kung sa pilas pa ang ila sini nga bulong, pinakabulong diri is to forgive and forget, no? Kay hindi sila para sa isa kay isa, kay kung para sila sa isa kay isa, hindi din sila mag-amuni especially ang imo sini nga brother-in-law, chick boy gali, no? He's not for your best friend nga ti mabuot kag kilala mo gid kag wala ya suno pa sa imo sang sala, no? Kabay pa nga mag-abot ang panahon nga they will forgive one another and to move on na. Start anew. Kay para nga maano na ni tanan, no? Magkalapalong na ni ang nadulot nga sunog, no? Naging controversial nila nga klase sang relasyon. Norma, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan man. Padala ka mo mga kabombo sa inyo si mga true to life stories. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Pwede man sulat ka mo i-address sa kapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, no? Sa kay Evelyn Delphine, maayong hapon, Miss Jazz, no? Sa kay Evelyn Delphine, nagalantaw man, pinaagi sa aton siniya nga Facebook Live. Salamat gid Evelyn Delphine. Subo man si Gemma Matunding Graelios. Hi, Miss Jazz, tamyaw ko, Matunding family. Kag family Agostino, gapamati gid subong. Maulanon nga hapon, Miss Jazz, no? Salamat gid kag subong man sa tanan pagid nga nagpadala diri sa ila si mga mensahe, no, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. Wala na kita sang panahon mga kabombo, si Josefina Alamo, mayong hapon si Josefina Alamo, kag Lovely Longakit. Good afternoon lang gid sa imo, no? It's time for me to say bye-bye, but before that, ari anang akon si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Inabla kong kaisa nga nakapoy na gid kita, no? Sa aton sini nga tawhanon nga ikasarang, wala na gid kita sang may may nabilin pa, no? Kung sa pa na exhaust na gid ang tanan, pero nothing happened, mga kabombo. So anong imuon ta? Always remember nga ang Dios ya nagapamaypay sa aton, no? Kari ka mo sa akon. Balik ka mo sa akon, and this is one of the messages sang ginahiwat subong nga Holy Week. Magpanumbalik kita sa tiilan sang Dios. Sa Matthew chapter 11 verse 28, dira nagasiling, naghambal gina ang Dios sa aton niya. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Kung sa ano pa daw sirang plaka na nino kay permita ni mabatian, pero kung ang ginbuyan sang Ginoo nga matinaga, tindugan niya na iya. Kag amo na iya subong ang ginahalad niya sa aton, that all we have to do is to really to embrace His promises, no? Come to me, the Lord says, all
all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Mga kabombo, I'm sure, no? Makarelate ka mo sini kag sa ulo nyo ni sa Matthew chapter 11 verse 28. Daw ka angay balang makita naton ang Dios nabudlayan ka. Daho sang kamot mo sa akon. Ari lang ako diri. Kaya ang question diri kita mo lang nagapalagyo ya sa loving arms of God mo. Sa iya sini nga palm of His loving arms. Kita nagapalagyo, that is why nagakahulog kita. Pero naghambal ang Diyos, ari lang gid ko di. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. From the book of Matthew, chapter 11, verse 28, New International Version, from the Holy Scriptures. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na ini sa gyapon niyo, alagad sa kanginan. Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz, para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1, Subacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio